Kaagyan naman ang pagpabalo namin namon sa inyo nga pang good vibes para sining nga weekend. Sa buwas, atong saksiyan ang istorya sa mga ginagabit naton nga modern day heroes. Ang istorya sa mga baganihan kag bayanihan. Kung paano nagabuligay ining mga nabiktima sa kalamidad. Para liwat sila makabangon samtang nagahulat pa sa bulig gikan sa gobyerno, nagamatu-mato, buligay para lang nga makabangon liwat ang aton nga mga heroes. Kag sa Domingo naman nga adlaw, istorya naman sang bayanihan sa gihapon. May pila ka mga pumuluyo nga nagpalapit sa RU nga founder nga si Mr. Ramon Oy Sr. para magpangayo sang bulig. Halin sa mga hose gagamiton para sa tubig, mga seedlings para itanom liwat sa mga farmers inatanan, ginpanagtag sa ila para sa ila nga liwat man nga pagbangon. Ina naman nato nga masaksihan sa Sunday sa RU. Agreeable